gabi gali sa tanan-tanan mga mga friend ko sa ako nga vlog di ah. Share ko lang sa inyo guys. Grabe ang lakat namo kaina, grabe ang init pag ula kami nakaabot. Pero thank you good Lord nga nakapauli kami kag safety man kag thank you so much good Lord. Bless gid kami nga adlaw ni kag may share ko sa inyo ha. Bisan ano gali ang tao kaalam, pero mas nami pagkali ang tao nga hindi alam kaysa alam sa sobra kaalam manunto sa isig kapariyo niya, lapakon niya para maglamang lang siya, no? Pero kanutir ka sa mga tao nga inabalang wala alam, ano lang siya nang may pinanilagan ng ginatawag bala sa mga tigulang pa. May ara man iban nga nadakpa na gid, hindi pa magpahuli. Ang tanan niya binutig, ala, ibutang tudong at tago nga itago ang binutig. Kag ang ginahimo iya, taguon niya nga taguan, kag magkarakhak pa, kung kamatuuran, gabi na ng kulba, ya. Ala, grabe, kag kabalo kabala. Kung sino pa na ang maigo do pamatyaga mo blado taas no upa ko ano bidya ko no abi perfecto siya sa iya o galingon pero sa kabaliktad danda sa iya kabuhi sus Diyos ko ano ayan hindi na sa katulog panglait sig kapariyo ya may alam pa naman ha dara mo na matagaan nga bisan hindi ka alam kung may paninalagan ka kagkabalo ka magrespeto sa isig mo kapareho kagkabalo ka mamati sang rason kay kung wala ka sang ginatago nga abi nga nakulbaan ka oh diba umuwi ka ng kung hindi ka mag tago bulgar mo anong problema hindi mo pagtaguon kag kun maigo ka sa pakpak kala tanan-tanan tagsukuon mo kun anong imoon para lang tapna na ginahimo mo guys ang tanan-tanan nga gahimo sang amo sina may ano gid na may balik hindi pa sumong hindi pa puwas pero ang gabalik subong coming soon kag subong text na lang or messenger. Pero kabalo ko sa kugulingon niya na nga gina kulbaan man na sa ano na sa pusong bato. Pero enjoy ka lang sa ginahimo mo. Kung anong ginahimo mo, happy ka sa pagpaminta mo sa sig mo kapariyo, sa paglapak mo. Enjoy ka da. Kagtra ka siguro happy. Kag kami, bisan ako ya guys, bisan may masakit ako. Oh, thank God man ko gyapon kay nakita ko nga si God ara lang gyapon sa amon ga provide kay ginatanan ginapasalamatan ko gid ina sa akon nga bana kag sa akon mga bata kag initanan challenge ni sakmon pero magabot ang time nga makabalo sila nga ang ginalaban namon insakto gid kag wala kami galapak sa mga tao halos pa lang kung ako manggaranon bisan hindi na kuya ano ya matagid kuya kaso gusto ko man pero gatag ko sang way nga gamay nga mahimo ko lang mulo na i-share ko hindi man ko perfecto katama nga tao kay nga numero 1 ta idura ko suplada pero guys sa suplada ko ina-try ko gid na nga maging hindi bala pakitang tao sa ano ginimo ko na nga maging happy man ang iba nga tao nga bisan sa kagamay lang hindi ka ang pinaka ano da guys nga hindi ka mag himo-himo istorya ka maglapak sa tao para maglamang ka lang amo na nga hindi nami nga batasan kung gusto mo maglamang ka himo ka sang insakto kag hindi ka manglapak sig mo kabareyo kag kung